Mga kapuso, 96 million pesos revetment rehabilitation project sa floodway sa bahin sa Barangay Tacas Haro. Wala gihapon na kompleto apisar, Hulyo patani natapos. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Tacas Haro sa Iloilo City. John? Jert, mahinay kag utay-utay. Ini ang reklamo sa pila ka mga residente kag barangay officials diri sa Barangay Tacas Haro sa ginapatigayon sa karon nga rehabilitasyon sa floodway butang nga tubtub subong wala sa gihapon matapos ang among proyekto. Masami nga ginabaha ang balay na day Christine diri sa Zone 1 Barangay Tacas Haro. Gani dako nga bulig para sa ilang floodway malapit sa ilang lugar. Makabuligid ang pagtapos ng project nga na para man sa peace of mind kasi safety sa mga tao nga guys-starter. Subong may ginapatigayon nga rehabilitasyon sang revetment sang floodway apang makatilingala bangod nga wala pa ini natapos. Mga kapuso, July sini nga tuig dapat natapos na ang ini nga proyekto apang tubtub subong ginaobra ini sa gihapon kag kun basehan man sa website sang DPWH yara pa lang sa 74.87% completed ang nasambit nga proyekto. Masobra 96 billion pesos ang balor sang proyekto nga ginapatuman sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. Suno kay Barangay Kagawad Eva Celis. Dako nga problema para sa ila ang pagka-delay sang proyekto. Ilabi na nga ginapaabot nga may mga bagyo pa nga malabay sa Western Visayas atis matapos ang tuig. Palihog lang kung mahimo nga matapos nyo ang project dira sa Zone 1 sa flood control kay amugid na ang importante kay basi mag-inabot naman ang mga bagyo kag mabaha naman dira. Dugang pa sa Kagawad kung basehan ang status sa proyekto base sa madason pa ini nga tuig matapos. Napanilagan ko na dang pag-ubrado utay-utay kag hinay-hinay. Tani, tapuson na nila as soon as possible kay dapat ligad pa na. Gintinguan sa news team mamako ang bahin sang DPWH ICDEO apang nagpaiway na sila nga maghatag sang pahayag. Ginpadulungan man sa news team ang opisina sang F. Korea Construction Incorporated nga among kontraktor sang nasambit ka proyekto apang nagpaiway man sila nga maghatag sang pahayag. Jert, panawagan sa mga residente sang Barangay Tacas Haro nga kuntani hindi na maglabot pa sa madason nga tuig bago matapos ang ini nga proyekto. Jert? Madamo Genyo, salamat sa detalye, Kapuso John Sala.